Sa Good Vibes, sa tuanay, nagapangayo-kayo lang siya sang kwarta sagwa sa mga eskwelahan. Karon isa na siya sa mga ginkilala nga outstanding teacher sa Pilipinas. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Paghuli sang bell, balik classroom na ang mga estudyante. Si Sir Edwin Segovia, balik classroom naman. Class advisor siya sa grade 6 sang Banago Elementary School 2. Pasalamat na po sa Ginoo nga kung sa diin nga gintaga naman sa bagong nga kabuhi. Antes na isa ka maestro, sino bala magpinsar nga si Sir Edwin, nagapangayo-kayo lang sang kwarta, gikan sa mga estudyante kag mga manunudlo sa gwa sang University of St. Lasal sa Bacolod. Pati na sa sikat nga kalan-an ni Mami Sadto, kundiin libre pa ang iya nga panyaga. 5 siya katuig sang napatay ang iya nga iloy matapos matiruhan. Didto kag nagsugod siya sa pagpangalimos sa kalye. Grata ka mo TV Patrol. Sa TV Patrol, ang bali nanay nga may nagaboy sa amon nga balay bato, nga sa isa na lang abla kapag kay guaan ta na. Pagaboy pag gits, isa na lang git, glanto kami na magulutod ko, si Edwards Luto. Pagkatatlo dito nagwa, pagagwa yan na tumba sa. Kag at the age of 5, wala pa kuya kabalo kung ano to. Nakita ko naman siya sa TV Patrol nga ginaingagaw sa emergency room. Kag dito na nag-start ang tanan. Naagyan niya man nga magpamasura kag magpanagob sa tubig para lang may income sa pang-adlaw-adlaw. Naswertihan siya na sangyara na siya sa 4th year high school, nangin scholar siya tubtub mag-college kag nag-working student pa sa West Negros College pasadto. So first year to 4th year pa nag-observe. Para in hard labor gid siya. Kahit wala gid siya kwarta si nanay nga makapaeskwela. So kung pero eskwela lang gyapon sir good thing lang na maintain taman gyapon ang aton nga academic records. Tubtub na katapos sa college, may isa ka eskwelahan nga nagkuha sa iya nga magtudlo bisan hindi pa board passer. Gani, naka-income siya samtang nagahulat niya makakuha sang board exams. Dito man siya nahana sa pagtudlo. Kag, subong, 13 years na siya nga teacher, kag 8 naman katuig diri sa may Banago Elementary School 2. Nakahibalo siya kung paano mangin estudyante nga wala sang kwarta pang bakal sa kinahanglanon. Gani, ginsuguran niya ang school supplies mo. Sagot ko sa ilang eskwelahan. Siya naman ang nagapangita sa pamaagi para mabuligan ang mga estudyante nga wala sang ikasarang. Young gid, elementary high school, kag college actually, nabudlayan gid sir sa akon nga mga school supplies, sa akon nga mga matag-adlaw nga tanan kay wala man inog provide ang akon ginikanan. So sang nakasulod na ko sir ang akon gid nga first thing kag nabatyagan kag nakita ko gid sa duha ko ka mata ang aton ding mga kabataan sa Banago to nga wala gid school supplies ang kalabanan sa atong mga kabataan kag pigado man sir sa matag-adlaw nga tanan. Ang balong ka naman sa ginikanan, sir, ibakal ko sir notebook, ibakal ko na lang na bugas sir, ibakal ko lapis sir, ibakal ko na lang sudan. So ako naman as a teacher, with the help of the principal and the teachers man, what if makreate sang isa ka program nga makabulig sa tanan? Kag sang June 10 gid lamang, ginkilala siya bilang isa sa 10 Outstanding Guro Award sa Manila sang JCI sa Metro Manila. Nagpadulong siya dito para batuno ng iyang award. All the students, especially sa mga kabataan, subong nadulaan sa pag-asa, hindi gid maguntat sa paghandom. Kaya amo nang handom mo malapot mo gid na patihi ko kami ginuot ang buhi. Kag with your determination, persistence, kag humble lang gid always. Nangin bukas na nga libro ang istorya sang kabuhi ni Sir Edwin. Kag padayon niya ini nga ginaistorya sa iya nga mga estudyante para mangin inspirasyon nila nga bisan ano pa nga pagtilaw ang nag-abot sa iya. Wala siya nagpapirdi kag padayon nga nagpanikasog para malabot sa gihapon ang iyang handom.